Sports. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, appointment ni Valderrama sa Sugar Board, igalabi ni Vice Governor Ferrer nga ma-revoke. 5th District Congressman Dino Yulo nanawagan kay Presidente Marcos nga mag-appoint na sang SRA Administrator. Sa balita nasyonal, DOH na pagigangot sa ASEAN para sa pagbakal sang bakuna batok sa monkeypox. 2 bilyones pesos ginpagawas ang DBM para sa DSWD para ipanghatag nga ayuda sa apektado sang krisis sa pungsod. Sa balita international, July 2022 nakarecord sang pinakamainit nga global temperature suno sa UN. Sa balita sa sports, anay PBA player Jeffrey Carriazo ginarespeto ang pagkakasaiya bilang coach sang Converge Fiber Sixers. Balita entertainment, Ivana Alawi nagselebra sang malambot ang 15.7 milyones sa subscribers sa YouTube. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga pinasahi nga lihi-lihi sa bugos nga kalibutan. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilogawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules Agosto 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto karon sa nagatundan nga bahin sang Luzon. May nasiplatan naman nga tropical storm sa gwa sang Philippine Area of Responsibility las 3 kaina sang Kagahon. Ini ang may international name nga Mulan. May kapaskuhon ang hasang hangin nga 65 km per hora kag pagmadlos nga 80 km per hora. Nagahulag ang bagyo pa naaminhan nakatundan sa kadasigon nga 20 km per hora. Ang Western Visayas nagip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na kapag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na magatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay naman tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang adlaw na butlak las 5:38 kaina, magatunod naman las 6:09 karon sa gabi. Ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning Liwat Action Doors. Yes, may nga man liwat action boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning. Sige. Grabe, subong katawa pang Siargao, gamatamat na sila bangon action boy ang tabla. Diba, si mahal naman ina. Ang ilang sa Bohol to yung mahal Sa action boy. buhol to ya. Pero damo gid man gahambal action boy nga mahal gid ako no ang mag-travel ka Bohol. Very expensive. Mga hotel nila. Depende guro Very kung mahal. kano ka o Koreano. Tutang bali chay no. Ano mo to, balba ni Chay nga ang presyo namon depende na iya lain sa kano, lain sa insek, lain sa Koreano, lain sa Cebuano, Ay, kala. lain sa Ilonggo. No, ano nga lamang May presyo na. taripa sila. Siling ko gid siya. Ang ila taripa, gali depende sa imong nationality. Siling ko gid. No? Kala no. Ti kun ano no kun Ilonggo kun mahalon nila niya. Kabi mga nagrense, abi taga Bacolod niya mahalon tanay kay mga sindiro niya. Kay ginapala, kay ginapiko sa daw nang ila to nga ano, nga Ang kwarta. kwarta nila, gano'n na piko, kinapala niya mo. Oo. Tapos abot ka tubla ko taga Negros, kabot ka tayo, may dala ka nga pala. Ay, kaglampos. Kamahal sa maligya. Kala. Pakatahom na kay di ba? Madumduman mo action boy nga ang ila nga ano da naguba gid sa bagyo Odette mo. Oo. Ang Cloud9 ang tawag nila da sa may Siargao. Lan to subong The chocolate mo na. Ay lain iya. Tablo, di ba? Katahom na no. Sa patanayan ka pa Siargao man do ka na. Ay, base relative versus kuha naman na, ng Hindi, expectation tahong yun versus yung reality Siargao. naman na. Ay,
Super pakita ko, gano'n kita. Ano siya? Ano siya? So, amo na siya. Basta hindi ka lang to sa dito sa Virgin Island. Virgin Island. Bohol na ya, Bohol. Abi di ka mangita saging ano bisintos man. Gani na. Abi sa Kaya imo lang. pag ano ko, kaya actually ba na na-cue to ko na Action Boy? Ha? Tatlushin ko nung ba na na-cue niya? Mana nagtatlosin. Oo, ang iba na na-cue. Pero 30, sobra 30, ano eh. Sobra Mga- 30 eh. Oo, ang isa. Ang isa so tatlosin. Amo tambay. Tinga daw no bisin ila to ni bisintos. Okay, pilagi ka sa akin, no? Pero no? Tapos, ginpakita sa pula niya pa nga, amo ni kadamang gin-order nila, tihambal to sa order, hindi na mo kadamo yan. Tapos ano, Ginpakita yun. ang lain to kaya paghatag sa lista, itong manong puli na sila nga mabayad na sila. Oo, dito. Was na natagaan, update pa lang ate, ma'am muning kwa. Amo pa ko na pagpanglista. Oo, amo Amo pala. nagpuli na sila, wala sila nga kada order nila, ginalista. Lista, why? Ilay ako na sa papuli, lagi lantaw lang, amo ni giling kaon nila. Na muning kaon na imo Takot. Nining sing talaba nila ni mo unta ni 1,800. Bakon mo ang scallop ni Saton nga tag kung sasagay mo baklon tag 60 50 lang daw per kilo. Dito sila isa kabilog 80. Isa bilog yung mong okay man chindihan ta man kay ginatabok pa nila black boy kay ginaluto naman ya mo nga mo na puro birthday na ginaya no. Ang 80 ang isa kabilog. Talaba ni Saton nga tag pila lang ano kay sa bagay di ta man pag-compare kay halin pa man nato ya kung diin ko no halin ang ilangat. Kunta ka na kanako gid eh. Nagdubinta yung mo isa kabilog. Hindi, madala na tatalaba ako magkantogin man tato. Galing kay subong dugin close na to connection boy. Why For- I mean, laging close for gin business. suspend lang ang kuan, gin suspend ang Sightseeing biyahe na lang. to. Oo. Pwede na sila kalantaw-lantaw lang boy. Sightseeing na lang. Part na lang sang kumbaga ma-island hopping ka bala. Na pwede ka na siling to nga pwede ka na kano. Teka no, kung dalahig pa tong iba niya nga pangabuhi sang tadlong. Ano to ila yun? Ay, kalain. Sige ah. Pero mayo man nakidasig ang action sang ano Sa UP. kag sa provincial government nila eh. Correct. Kay Milili Oligo dira maayong aga kay Stella Mariceles. Oy Stel, yak maayong aga do sa imo. Birthday na gapon mo. Wow. Wag gid sa nang invite ba sige lang. Ay. Mag-birthday kundi ta man kapag invite la. Doon bata. Doon bata. Birthday kabla hindi ta man kapag invite bala. Oo. Do ato lang bata sang mga elementary bilang mga wala ko gin-invite niya no sa birthday sige lang mag-birthday ka hindi man siya pag-invite. Kalain. Stand by na sa mga balita lokal. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Tinguhaan ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga malabi sa Office of the President ang revocation sa appointments ng Negrense nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. sa Sugar Board. Ini ang matigdas nga palayag ni Ferrer matapos makakuha sang gin-forward nga mensahe alin sa Viber group ni Valderrama nga nagatumod sa iyang ngalan nga amo ang nagalabi sa presidente. Suno kay Ferrer, hindi na siya kuntani magpasilabot sa ginhimong appointment ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kay Valderrama bilang Sugar Regulatory Administration Board member kung wala lamang sinigin palapta ang mensahe nga nagapalayag sa iyang ngalan. Duha pa ni Ferrer, nakilala niya si Valderrama nga isa sa mga persona nga sadto nagabuyayaw kag nagmulay kay Marcos sa tion sang kampanya. So pa kay Ferrer, ang pag-apply ni Valderrama sa SRA kag pag-appoint sa iya ni Marcos ang pamatuod lamang nga wala sang kamaturan ang mga ginaakusar kontra sa presidente. Ati ko, mention mo na gid lang alan ko, kundi manihita na gid lang ko sa persa ko nga i-revoke ko gid. Aga pangita ko eh. To tell you frankly, kay nga agin mention mo ngalan ko imbis nga okay na natani, nga ara kada nga paipos na ko kudos. O tigi mention mo ngalan ko sa imo Viber grupo, nagpadayaw ka pa. Ang kabayan sa pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Duwa ka mga Negrense ang ginrekomendar ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga matagan sang posisyon sa Department of Agriculture o kon DA o kon mga attached agencies sang departamento. Suno kay Ferrer ang duha amo Sanday Murcia o kon Anay Murcia Mayor Sonny Coscolluela kag David Alba General Manager sang Asociacion de Agricultores de la Carlota y Pontevedra. Dugang pa ni Ferrer depende na kay Presidente Bongbong Marcos kung DA nga ahensya pwede i-appoint Sanday Alba kag Coscolluela. Ginapahayag pa sang Vice Gobernador nga
acting capacity o kung acting capacity pa lamang ang pag-appoint sa Negrense nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. sa board sa Sugar Regulatory Administration o kung SRA. Si Coscahuela ang sadto nagserbe bilang spokesman sang BBM Sara sa Negros Occidental sa tion sang pagpangampanya. Ang SRA ang isa sa mga attached agencies sang DA. Ginpanawagan naman ni 5th District Congressman Dino Yulo kay Presidente Bongbong Marcos Jr. nga mag-appoint na sang administrator sang Sugar Regulatory Administration. Ini kasunod sa pag-designar ni Marcos sa negrosanon nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. bilang board member sang SRA nga nagatiglawas sa mga planters. Sunod kay Yulo, iya pag-respetuhon anuman nga desisyon sang presidente, ilabi na sa SRA administrator. Sa karon parayon ginahambalan ang leadership issue sa SRA, bago nagapabilin sa mga posisyon si Hermenegildo Serafica. May memorandum man nga ginpirmahan si Department of Agriculture Undersecretary for Operations kag Chief of Staff Leocadio Sebastian nga nagapadang sa posisyon ni Serafica tubtob nga makapili sang magabulos ang presidente. Si Serafica ang gin-appoint bilang SRA Administrator sa 2017 sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Nagakadapat nga tunaan sang maidid ang plano sang gobyerno sang Pilipinas nga pag-import sang kapin 300,000 metriko tonelada nga kalamay. Ining ginpahayag ni Anay Sugar Regulatory Administration o SRA board member kag karon Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo. Sunod kay Yulo, tuman kadamo ang 300,000 metriko tonelada gani kinakinahanglan nga matun-an sang maayo agon masiguro nga insakto lamang ang kadamuon sang kinahanglan nga supply halin sa iban nga pungsod. Dugang pa ni Yulo, may nabilin pa sadto ang 200,000 metriko tonelada nga gin-import sang gobyerno base man sa Sugar Order No. 3 nga gin-issue sang Pebrero 4, 2022. Nagligad nga Agosto 4 ginpahayag ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga ginaprubahan na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang importasyon sang kalamay agud balikawan ang pagkulang sang supply sang sweetener. Sa karon ginatingwaan sa SRA nga ma-finalize ang importasyon sa labing mandali nga panahon. Ini ang una nga tion nga ang retail price sang refined sugar naglabot sa 1.2 pesos ang kada kilo. Sama-sami ang suggested retail price ng SRP ang yara lamang sa 50 pesos kada kilo samtang 45 pesos naman kada kilo sang raw sugar. It should be carefully studied. No? 300,000 metric tons is not a small volume. No? We must consider that may ara pa kanina bilin no sa 200,000 na ton nga SO3 nga gipasulod nila in spite of the injunction. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo. Sa ibang paraton nga balita lokal, ginaabi-abi ni David Montoya, presidente sang Manokan Country Vendors Association, ang konsiderasyon ka mga tanyag sang Bacolod LGU angot sa arrears sa nagapanag-iya sang pwesto sa Manokan Country. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Montoya nga Lunes nga daw nagsapol sa ila si Councilor Celia Flor, chair sang Committee on Market, kaupod Sanday City Administrator Pacifico Maghari III, City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. kag iban pa pagkatapos sang surprise inspection. Suno kay Montoya, gintalakay ang posibilidad nga hindi na pagbayaran ang interes sa ilang utang kag bayaran na lamang ang principal. Ginehemplo ni Montoya nga sa bahin sa iyang pwesto, may 620 mil ini nga utang halin sang 1986 tubtub karon, apang kung kakason ang interes magabayad na lamang ini sang 200 mil pesos sa sulod sang 5 katuig. Ginpangabay sa asosasyon nga sa tion nga masettle na ang ila balahiran, matagan sila sang mayor's permit bangod kalabanan sa mga stall owners ang wala sang permit bangod sa ilang nga utang. Ginpahayag pa ni Montoya nga nagpagabay man sila sa mga opisyal angot sa magpaayos sang Manokan Country lakip na ang nagatulo nga atop kag drainage sa lugar. May natalala pa kapag sinapol ang asosasyon kaupod si Councilor Flor para ma-finalize ang ilang mabalayran kay ipatuman nga pulisa sa Manokan Country. Ang yang proposal sa amon daw pabor man sa amon nga daw hindi bugat bala una nang i-revive uli ang kondonisyon nga lang taon niya kuno ang arrears namon kag ikuaon to ang interes kag ipabayaran sa amon ang principal. Ang kabayan sang pahayag ni David Montoya sang Manokan Country. Ginaprepara na sa karon sang COMELEC Bacolod ang Project of Precinct para sa barangay kag SK election sa December 5, 2022. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya nga padayon ang ila preparasyon apisar sa mahag na ang ginfile sa Kongreso kag Senado nga ipaiway ang eleksyon. Suno kay Canya, padayon ang ila pag-update sa listahan sa mga botante sa Bacolod nga ginabantayar na sa 333,000 nga registered voters. Ginklaro ni Canya nga wala sang deactivation nga nagakatabo sa mga botante bangod
bangod hindi na sila matagan sa tsansa nga mag-reactivate bangod natapos na ang pagparehistro. Patag ni kanya ilalamang gina-update ang listahan sa mga botante sa mga nagasaylo na sa ilang registration kung managtaliwa na agin certify sa city o municipal civil registrar. Samtang nagbukas na kahapon kadlaw ang ika-4 nga Mount Canlaon Natural Park Festival halad kay Canlaon paagi sa isa ka programa sa Bantayan Park sa siyudad sang Bago. Ang kayuwatan nga may tema pagbangon sang komunidad nasandig sa pag-amlig sang Dunang Mangad. Ang gintambugan nanday Mayor Nico Yulo sa siyudad sang Bago, Mayor Ramayla Nicor mangilimutan sang La Castillana. Mga representante sa mga siyudad sa La Carlota, San Carlos kag Canlaon kag Banwa sang Murcia. Central Officer Nathaniel Joan Garherangaya kag Protected Area Superintendent Dennis Pinosa. Ang aktibidad ning nasaulog kada tuig sa pagdumdum sang importansya sa pag-amlig sang Dunang Mangad. Sa opening program, ginpresentar man ang mga kandidata kag kandidatos sang kada LGU para sa Diwata kag Sota sang Canlaon. Ginbuksan man ang Agri and Trade Fair sa din makita ang mga produkto sang kada LGU nga kabahin sang kahiwatan. Ang koronasyon naman sang Diwata kag Sota sang Canlaon ang hiwaton sa karon nga gabi, Agosto 10. Samtang ining kahiwatan ang magalawig tubtub sa Agosto 11 kun buwas nga adlaw. Magapatigay naman sang diskwento caravan ang Department of Trade and Industry kon DTI Negros Occidental kag participating retailers para sa pagpamakalis ng school supplies antes pa man magbukas ang klase. Sa Interviews Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni DTI Negros Occidental Production Unit Head Romel Amihan nga tuyo sang diskwento caravan ang mga matagan sang hindi magnubo sa 5% nga discount ang mga bumalakal sa participating retailers. Ginapaabot naman ni Amihan nga sini nga semana may iban pa nga mga retailers ang mag-aumpisa sa paghatag sang diskwento. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:21. DOH na pag-iangot na sa ASEAN para sa pagbakal sang bakuna batok sa monkeypox. Samtang 2 bilyones pesos ginpagawa sang DBM para sa DSWD para ipanagtang ayuda sa apektado sang krisis sa pungsod. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Makawili. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations, Mga you'll find the one. Both the one. find the one, find job anay kuno sa Find imamay. job anay before finding the one. Ay, kalay. Wala ba siya takbalo si may ara na? Oh, wala ka lang kabalo. Wala takabalo ka, wala makabalo si Miss Georgia. Sure, black mo. Kalain. Kadlaw ko na ka saot si Miss Georgia bla. Ah. Siling ko kay Francis, siling ko sinuna siya, niyang buta ko yung klala na siya. Asab. Nami lagi magsaot mamaya bro. True. Ah, Very ano bala, very jolly bala katama. Very Energetic. jolly. Yes. So enjoy gid ko kung kasama siya. Yes. Sa muna nga mga activity. Na. Kaso naman nga ano That's naman Lumpiada lang na siya. Maabutan mo talaga Oo. na. Let's find time Kay Ating aragapon si Ating Good no? morning, Ting. Ating. Ray Flores Barrioga. Happy birthday kay Lulo yan Nuning. Yes. Happy birthday, Lolo Noni. Ni Ating. Ni Ating. Yes. M. Smart Tadeo Salcedo, morning man sa imo. Yes, Kaya good aragyapon man morning. si Miss Veronica Santillan Manukan. Good morning, Miss Of Veron. course, si Ma'am Van aragyapon. Teka bala may message dito sa kayo na sa akon. Huwag ko pa malambutan mo. Sige, mata-mata lang ang malambutan. Ana Sinoro, Dennis Duestro, of course, are. Action Boy, hello, sila ni Doc, kag hello man kuno sa Girls Newscasters. Nag-vote hello, sila, Doc. nag-vote kuno sila sa primary elections sa Rochester, Minnesota. Told him that you need your back adjusted. Yes kuno Hopefully mo po siya next year. Na, siling ko gid. I-condition. Bali, agwantaha lang ana. Condition talaga daan lang din. Kaya ko si Dr. Matt ng chiropractor no? Yes. So, relax ka lang daan. Relax lang ko anay ma-adjust gini kag ma-align. Of course. Melvin Piñafiel kag Joe Art Mandagit Tones. Tones. Kaya ginawa Hindi tones. Matones ka na tanay mo. Tones, ha? Tones Matones. tayo. Tones. Kagawad Imbong Jocampo. Good morning, man. Si Kagawad. Good morning, Kagawad. Okay. Si- Kay Kwandra, kay Kagawad Mantaba. Pilyeho. Morning. Good morning. Sige, go Good morning man kay Sharel de la Cruz. Greet niya lang si mama kag tito niya Willie nga nagapamati subong sa radyo. Sige tamyawan to sila karon Sino to kani? Si mama niya. Kag si Willie. tito niya Willie. Hindi si tito niya na si Willie, si mama niya way nabutang ngalan. Lawrence Melgarejo con Clara, good morning. Halong-halong gid pirmi. Ala, kululbaan sa halong-halong pirmi. Halong-halong pirmi partner. Charot. Sige, Daya. Kita na ito din next week, Yes. Si Sharel de la Cruz, diri sa DSB sila gali, bukadamo, nagidiyaga pamati sa aton sa DSB, ano? Damo na ba? Ga agawa yung DSB kag hinubaan. Mayor Kwanda, morning ta kay Mayor, Mark Slen de la Cruz, Yes, good morning. Dugay-dugay na ko lang nakasaka sa DSB ba? So good sa nagmahal ang gasolina. Boy nakasaka. So, una magpangapi ko, sa DSB. So na yung kagi po kayo action boy nga mag-out ko de. Kagi po na yung alauna, grikta ko DSB para magbaka lang ice choco.
Yeah. Tapos nalaog lang ko na dayon. Di ba? Nilagin pa ko na ice choco. Kay favorite ko gina ice choco da sa may Doc J bala. Di ba ka namin? Atong ging ka to, ano to? Yes. Ito mo punta na ni Miss Atong baklan ta ka, Kwan? Tabli yan. Ginbayran ko ha. Si Ma'am, baka lang ka ba? Maging bayran. Sige, action boy. Puno tayo karang ballpen. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning. Good morning ko na hambal ni Nanay Indri. Yes, sa Indrong, mga ganda. Good morning lang, Nanay. Si Maninoy Michael John Season, greet niya lang ko si Jonel Polvorido, Polvorido nan. Dala sa may Petron Sumag, ara na na siya kuno sa dason na kay duwa na ka event ko Doon ka event also. Di siling gani Dennis ko katatlo pag yun kakasun ato makakasun. Ay sorry. Kakasun. Di ako sa may ginambal to si Dennis. Tapos sila ni Ma'am Van Casadja. Yes bala Ma'am Van. Wata may naka-banding kay Ma'am Van. Dason Ma'am Van Sige. O standby tayo na ay sa atong mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliners Kag sa ato naman nga habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap. trabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa mga balita nasyonal, nagpakigangot na ako nagapakigangot ng Department of Health sa Association of Southeast Asian Nations sa posible nga pagbakal sang monkeypox nga bakuna. Damlag lang gipahag sang DOH nga nagatrabaho sila upod sa gobyerno sa Estados Unidos para sa bakuna batok sa monkeypox. Duha pa sa DOH nga ginaprobahan na sang US Food and Drug Administration ang paggamit sang smallpox vaccine batok sa monkeypox apang limitado pa ang stock sini. Ang monkeypox ang una na gindeklarar sang World Health Organization nga public health emergency of international concern. Pagaislan sa COVAX facility ang manag-expire kag manog-expire nga COVID-19 vaccine sang Pilipinas. Sinisuno kay Health Officer in Charge Maria Rosario Verriere, lakip na ang bakuna ginbakal sang gobyerno, private sector kag local government units. Samtang hindi insigida ang pag-deliver sang bakuna nga ibulos sang COVAX samtang may mga doses pa nga wala nagamit. Sa subong suno kay Verriere, bastante ang supply sang bakuna sang pungsod. Base sa datos sa DOH, mas sobra 71.9 milyones ka mga Filipino na ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Nadugangan pa sang 906 ka Omicron subvariant BA.5 ang Pilipinas. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere, kapin napulo ka mga tao sa tanan nga riyon magluwas sa Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Caraga kag Bangsamoro Region ang may nagpositibo sa BA.5 subvariant.
Sa sini nga mga kaso, 814 nga nakabig nga recovered, kag 49 ang padayon nga naga-isolate, samtang nabilin nga ang gina-verify pa. May 682 naman sa bago nga mga kaso ang fully vaccinated. 14 ang partially vaccinated, samtang ginahibalo pa ang vaccination status sang 210 ka mga individual. Nagpagawa na sang 2 bilyones pesos nga pondo ang Department of Budget and Management o DBM para sa Special Allotment Release Order o SARO sang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sulo kay Budget Secretary Amina Pangandaman, pagagamito na nasambit nga pondo para ipanghatag ayuda sa mga pamilya nga naapektuhan sang krisis sa pungsod. Nibiluan niya ang DSWD's Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS forms ang kabahin sang Protective Services for Individuals and Families in Difficult Circumstances o PSIFDC program. Ang AICS ang isa sa ka-integrated services sa diin, kalakip na diri ang paghatag sa financial assistance for transportation, medical, burial, food, kay iban pa nga support services. Base sa record sa Hunyo 30, 2022, naglabot na sa 1.5 milyones ka mga tao ang hatagan sa ayuda paagi sa AICS program. Liwat na nawagan ng Department of Interior and Local Government sa tanan nga local government units nga itibong ang kampanya para sa National ID Registration. Ini kasunod sang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga padasigon ang printing kag distribution sang National ID tungod ini ang may dako nga papel para sa economic recovery. Partikular ang ipanawagan ni DILG Chief Benjamin Abalos Jr. ang mga barangay pagi sa paghatag sa suporta sa Presidente kag Philippine Statistics Authority para sa kampanya sa National ID Registration. Ginpahayag sa Philippine Statistics Authority o na PSA nga naobserbahan ang mahinay nga pagsaka sa ekonomiya sa Pilipinas sa second quarter. Sa report sa PSA, ang gross domestic product o GDP sa Pilipinas ang nagsaka sa 7.4% sa bulan sa Abril tubtub Hunyo nga period, mas mahinay sa 8.2% nga GDP nga record sa first quarter sang tuig. Suno kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, dako nga kontribusyon sa mahinay nga pagsaka sa GDP ang mga inflation labi na sa gatong kag pagkaon. Madumduman madasig nga nagsaka ang inflation sa Abril nga may 4.9%, Mayo nga may 5.4% kag Hunyo nga may 6.4% bangod sa problema sa oil supply nga gintugas ang tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Nagapaydalom sa karon sa isolation ang 3 ka mga senador matapos nagpositibo sa COVID-19 sa sulod lang sa isa ka semana. Pinakaulihi kay ikatatlo nga nagpositibo amo si Senador Cynthia Villar. Ini naman ang inanunsyo ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa sesyon sang Senado. Una na nga nagpositibo sa COVID-19 santay Senador Alan Peter Cayetano kag Senador Amy Marcos. Ang 3 ka senador sa karon ang nagatambong sang sesyon online. Nagtukod ang Kamara sang bago nga Special Committee on Nuclear Energy nga mag-oversee sa production, utilization kag conservation sang nuclear energy kalakip ng development sang nuclear power infrastructure. Iri ang development o kon ini nga development ang resulta sa pag-aproba sang Kamara via viva voce vote sa motion ni Senator o kon Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos nga nagatukod sa bago nga komitiba. Suno sa bata nga Marcos, ang bago nga panel magatalakay man sa interaction sa iban pa nga energy resources sa nuclear energy bilang reliable, cost-competitive ka environment-friendly energy source. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton And the winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga Okay, bation ko, James. James, bation ko, James. Perfect. So, diri na kita kay dito ganyan naman. Rochelle Evangelista. Good morning. Kay sa pamilya niya sa Guimaras, pamilya niya Evangelista and Velches, dira sa may Quezon City. Bongga sa Quezon City. Quezon City. Quezon family. Quezon family. Velches. Daw nakabongga sa apelyido nga Velches, no? May beach na to nga Velches. Sa Nakatilaw kami sa dito sa Gimaras. Ay, true. Wow, sana all. Nakakadto na to kami mo sa Velches. Dili na di sa piyak nga side naman niya. Aha. Ay, ang kundi may magkalaban ang mga beaches. Basta sa piyak nga side naman asang Velches. Okay. Sige. Kay Kagawad, Melchor Barocarombines, mayong aga. Kag siling ni Ma'am Van, Miss Doris, happy vibes gidya sa dance kanami. Kag kanta na mian ko kakasadya bala as in. Yes, bala Ma'am Van, ina naka-duty pa ako na sa aga. Kung wala ko guro na duty. Kung nag siya lang kadlaw na ano ayan. Sa aga Ma'am Van nag-duty pa ako na mong. Kung wala lang ko guro ka-duty sa aga. Alis sa joke, tarik pa dito eh. Kung makalakapawan ni bisan tunga lang sa adlaw, makakita mo gid Ma'am Van ang mga when I feel so sad and lonely. Pag construction na doon, mamo kami na. Nagpuli na saya. Tiway na dayo. May mangani kay at least ang ako ni 500 why Why naman nadali. Why madaon yung madali naman la. Kada sa out nilang nabigyan ko na. Kala, ina mo na sana nga mo niya performance kanya nga duwa. Okay? Payong pag ito na sa una. Baka kami ito, kami naman may TF. Practice na dala ka mo dahil sa TF. Oo, nadala. Hindi, malaki sa biro. Saan di kami sa Miyara, ginawa kami ito. Wala, sige lang. Pero at least nakita nila mong talent pala na Shunidan. Perfect. Kaya si Dennis Nastro, si niya hambal ko kagina. Ito sa Balitang Bayan. Cute lang na ako ng pizza niya. Doon si Inday Dora, pero manamit gid. Bakli ko na han. Ilawan, may discount to lang ba yan? Sa lingyan na? Sa Woodfire! Woodfire Bacolod. So, Tilawan, tagin ni Action Boy. Sige one of these days, makanogi kami da, makabakali kami da liwan. Okay? Kay Junelo Coniendo. Good morning, man. Watching live from Alicante, Ibi Magalona. Good morning. Okay. Inday Blaza, good morning. Si Evelyn Pomoceno, have a nice day. May aga man sa imo. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, good morning, man. And yes, sa 17 na mag-celebrate sa ika-53 years ang Action Radio Bacolod. Kay Mary Grace Johanna Fermin, good morning man sa imo. Doon nadula to diyo, nag-block na to. Kay Jean Isulgondra, mga agaman. Sa kay Jean Buarom, kay Jean Ignacio, tanang nga mga Jean Tanang nga mga Jean Kabato, Jean. Jean Kabato na, mga agada na. Basta na na. Ibuto ka po, nalawagan ng yangalan sa BBB. Kaya nag-comment siya. Hanggang sila hindi ka sila natural. Sila hindi ka ni Jean Kabato. Yung ko. Tapos si mama. Tapos ginanta ko gila ng BBB. Mukha yung ba nag-intra-intra. Nag-comment man sa. Kagra man kay Lalong Grace Ibarra. Good morning dira sa imo, no? Uy, ano ni? Duga kirap-kirap na nga yung mga sugaw. Kay Miss Jinky, good morning again. Yes, buwas ng birthday ni Miss Jinky, ha? Happy birthday, Miss Jinky. Buwas nga adlaw. Advance. Happy birthday from us to you. Yes. From the Philippines to the US. Yes, bongga. So kay wala ko ba, ma-advance lang ko greet kay Miss Jinx. Yes. Happy birthday gid Miss Jinx. Advance. Advance. Damo na balaan ni Jack.
Correct. Sige. Sige ko gidaw kung wala ka sugat o si Ma'am Van mapakontest pa sa tani karaoke. Siling ko gid daw. Sala gito sa hinablo si Ma'am Van kay ginsugat yun. Oo, taning butchikik super gito taning butchikik to mo. Siya gito tani makakuha sang award yan. Correct. Oo. Yung mga pinasahi ang kanta mo. Oo, mga First time ko ay, din nakabati ay. sa ay. Naman gina hindi ko malimtan ng ay. Ay, kala. Ay. Next time, Ma'am Vanna, medyo lawig ta. Kaya Oo. na-timingan man Action Boy nga may despedida man siya sa iya nga family. Correct, Pero at least nag-effort siya kadto. Yes, Thank you, Gid Ma'am Van. Kay Colonel Gail dira sa Gimaras. O yari pagid, Gimaras. Good morning, Colonel Way Guy. pa way pa ano pa natapos ng season sa paho to? Tapos na isang ano pa to yan? Sa Mayo? Sa mga Mayo pa to gali. Na Primera, pag nagyapon, baligya da yan Oo, sa wala Gimaras. ya, Wala sa kakaubusan. Kung na siguro whole year round mo may ara na da. Oo, pero ang season, gidya mo ng Michael June. Ay! Ano galaya sa April or May. Naman sa... Mga amo na sa. Pero all year round siguro may ara ina Oo, kay bisa nagkadto kami kan Action Boy nalipat ko ano to nga man sa una sa akon family. May napadala pa nga paho sa amo nga amo niya family. Tumong pero nakaano na siya, naka-box. Do mo nang ilang nga pasalubong. Okay. Meron sila pasalubong box nga paho. Okay. May ara na sila nga makuha mga pasalubong centers ba? Tiyan mo to yung padala nila sa amo niya. Tiwan mo naman kung tagaan, liwat? Siyempre, hindi kayo sa pamilya. Ganun, pila na ito kami. Wala ko ito kakaon. Sila na ito kay kadamo. Sana, ito ka, nablalaka. Pamilya nyo ka na pala, kawag yung paho mo. Oo, sure na doon mapaho na gani. Kaya lolo ko sa una Action Boy, sang buhay pa sa Action Boy, kinaing niya nga paho, alin sa Gimaras, ang iya, yung ginadala ni sa Negros. Yes. Ba? Nag-ano siya, nagabaligya na siya sang paho from Gimaras. Tag-lima na yung kakaing, ginadala niya sa mamailan niya. Uy, kung tagaan mo ba? Ha? Ay mo yung tagaan. Ang stand ba na sa atong dugang ng mga balita? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye na balita international, ginakabig sang Weather Agency sa United Nations sang Hulyo 2022 bilang isa sa naka-record sang pinakamainit nga temperatura. Sulo kay Claire Nulles, ang spokesperson sang World Meteorological Organization o WMO, ngayon nina ang ikatatlo nga Hulyo nga naka-record sang mainit nga temperatura umpisa sang tuig 2016 kag tuig 2019. Ini matapos nakaligad nga bulan sang maka-record sang global temperature nga 0.4 degrees Celsius nga sa diin, mas mataas ini sa 1991 tungtod 2020 nga average. Sa negosyo naman, pagasundon sang Department of Trade and Industry ang 2019 bulletin na may angot sa suggested retail price sa mga school supplies samtang wala pa na-release ang panibag-o. Sa interview sa Action Reports After Edition, ginpahag ni DTI Negros Occidental Production Unit Head Romel Amihan nga base sa ilang latest monitoring, ang presyo sang 80 leaves nga notebook ang nagabalor sang 14 pesos kag 30 sentimos. Ang pinakabarato naman 37 pesos o kung ang pinakamahal naman 37 pesos kag 75 sentimos. Sa 80 leaves nga pad paper 8 pesos ang pinakabarato kag 49.75 naman sa mahal. Sa lapis 7.50 ang barato kag 13.25 ang mahal o kung pinakamahal. Nagpanumdum naman si Amihan sa bumalakal kung pwede temprano magbakal agon makapili sang maayo sa kasarangan nga presyo. Samtang sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 61 sentimos, Singapore dollar 40 pesos kag 32 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 8 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagpanagtag sa nga pagkaon kag cash ang sexy actress nga si Ivana Alawi. Ini matapos ginselebra niya ang paglabot niya sa 15.7 milyones ka subscribers sa YouTube. Naghatag man sang 8,000 ka food packs kag masobra 1.2 milyones pesos nga kwata sa mga pigado nga pamilya sa naglain-lain nga bahin sa Metro Manila ang aktres. Una nga plano sini nga magpanghagtag o kung magpanghatag sang 15,000 ka food packs apang bangod sa kakulang sang tinawo, 8,000 ka food packs lang ang ilan nahimo. Nagpasalamat man ini sa mga subscribers sa padayon nga pagtangkilik sa iya nga vlogs. Respeto naman ni Anay PBA player Jeffrey Carriazo ang nangdesisyon sang management sang Converge Fiber Sixers nga islan siya bilang head coach sang team sa iyang social media account. Ginpahag sini nga ginarespeto niya ang desisyon sang Converge management. Wala siya sang paginulsol bagon madamo man siya sang nahatag
kag na-contribute sa team kag magluwas may araman ini sang nahibalo ako natunan sadtong siya pang head coach. Nagalao man si Caryaso nga mapabilin pa sang madugay sa team kuntani apang suno sa iya wala niya ginauyatan ang desisyon sang team. Wala na kasunod sa playoff ang team nga may 5 ka daog ag 6 ka pierde sa din ginpierde sila sang TNT Tropang Giga sa katapusan lang hampang sa 116-92 nga score. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yes! Happy Wednesday! Yes! Mayong aga, action Very boy. good, Nagsubang action ta. Nang aga kag Renante Arbilyardra sa San Carlos morning amping. Amping. Maria Hello. Amparo Agana kay mama niya Waps sang Antulanga. Yes. Good morning. Sino to kanang ginang-i-greet on air? Ha? May i-greet na on air Si atong mama ni Sharel bala kag si lolo niya, tito niya to Willie. Ah, Kag mama okay. ni Sharel. Oo. Kag si Lolo Nuning ni Ating bala, happy Lolo birthday. Nonig, happy birthday lang sa imo. Kag sa mga graduates wala sa Bacolod City High School class 1972, may ara ka mo nga Golden Night Alumni Celebration sa August 17, dungan sa aton anniversary ha. Sa Yes. Sugarland Hotel, las 5:30 ang takna sang hapon, tubtob las 10 sang gabi. Ha? Hindi na ko mong palapaw da ha. Sa las 10 sang gabi. Kay di na sila Itugang ka pa. Doon wala mo nang dala. ako ng advice. Advice. Kay malo ka man siling ko gani, blati 1972 pa sila nag-graduate high school mo. Wala pa ka pala yes. Kung dugang ninyo nga informasyon dira, pwede ka makakontak kay Raimundo Matiliano sa 09-100-525154. O hindi ka sa kay Migota Francis Law. Pwede ka makakontak dira for information. No? 0922-216 o kung 0922-816-7423. Hindi ka rin sa 0917-300-7073. Nan. Bacolod City National High School na. O sige. Leona Grace Laparan, morning mandra sa imo Yes. Kag din kita sa aton balita special action boy. Ining mga minasahi nga pamahiin or lihi-lihi sa bugos nga kalibutan. Okay. Sige, matiyanta. So, Number 1, nawig na, damo na. damo na mga 25 years na Di mo paniguro naman natin na- matapos. Hindi 47 years. Actually, 47 years. 47 years and 32 Months. Months. 32 Denver sa Denver dito no be. 32 weeks. Dugang sige. sa Di. Di ka mama ko 32 days, 31 lang as. 32 weeks pila man na, 8 months man na. Okay lang. Okay lang Yeah. So, ang una action boy, dito sa Mexico action Mexico. boy. Nan. Hindi ko na to pwede ni ila action boy nga mag-atubangay dapat ang mga spiyo or mga mirror, mga salamin. mirrors, Hindi pwede nga gatubangay. Brisa, tunta mo na bla. Ano? Nga daw wala bla. Hindi pwede nga tubangay. Ang mga spiyo. Ano na yan sa mga hotels, yung makita mo, spiyo sa Correct. kilid, No? no? Sa mga kwan sa mga parlor. Sa mga parlor sa likod mo, yung spiyo, kilid mo, yung spiyo, pag di ba? Kablong action boy, may mga balay, gili action boy, nga pagsulod mo ya, lapad spiyo nilaga at tubangaya kay ang mirror action board naga-create sang do malapad pero gadako lang taon ng imo nga space. Oo, mo gid man amo na purpose ang iban nga nila balay may mga spiyo pagsulod mo nako. So dito yung action boy hindi pwede dito yung action boy wala nila na ginahimo kay nagabukas ini kuno sang pertahan sa mga devil or jablo no? Grabe dira gagi. Lagagi. Lagagi. Spiyo. Tera. Basi pa pang spiyo mo ni jablo. Di pag mo spiyo ma pa ng jablo agi ko anay. Hindi pa spiyo mo kita mo suran mo karang jablo. Kalain na naman. Tapos next action boy sa Russia naman. Dito naman sa Russia, ang pag-celebrate kun action boy or Kaya ka bala mga silito sa mga sikat mga tigalala bala sa mga munang lugar. Mexico tequila. Yun sa Tapos Russia. vodka. Mo na. Vodka. Di ba? Oo.
So, ang Russia naman ko Action Boy, hindi ka tuloy pwede ka advance greet ng Birthday? happy birthday. Ay, Ay, uli. sorry, Miss Jinx. Pero sa Russia Sa Russia man to, yeah. Nga. Isa to ginaya tamyaw, ginaya nga. May advance, may belated na di sa aton. Tanan na mo may advance, may during the day, tapos may belated pa na ya. Yes. Dito Isa sa- gani mga isa na kasi man, belated pa. Gani man. Kaya para sa mga artista, isa ka bulan nag-celebrate ang birthday, no? Oo. So, dito sa Russia, hindi pwede to ya sa ila nga i-greet mo sila Advance, happy birthday. Tulukon Kaya ka na sa Russia niya. Nga kig sila. Kaya nagatugay ini ko sang malas Action Boy. Nagapati sila. na? Ng ila. Okay. Pero dito lang na yan sa Russia. Sa Russia lang na yan, ha? Oo. Kaya wala ta kabalo kung asa subong gina-apply mo na sa Russia. Kasi iba lang ang mga native, ng mga Basta yung mga original gid daw. Russians. Mangkoton tarang dason si President, Vladimir Putin. Oo. Kaling sako pa to sa Ukraine. Busy. Yung mga birthday mo, yung sako to gira sa Ukraine, mga birthday Ay, pa nako. mo. 10. Tintin Si Putin, mas Putin. Alam ka naman si Puts. Nakalain pagid. Dindi pagid amo. Blood na. Piyo, ada batian niya kaya karang giraw ng paano ko yung musik mo da. Wala, hindi kayo mag-comment ya kay gusto ko maging safe ang himamaylan. Karabalan. Ang karabalan especially. Di blood. Oo. Bloody. VP na lang wala. Ha? VP na lang paano ka magligin uli akong Mga VP lang daw ka Sara Duterte. Oo. So, next Action Boy, ginadilian to Action Boy ang sa Japan naman taha sa Japan Saki. Ano sa aki ganun? Amo na yun ang wine. Nga wine. Rice wine. Ginatag sa imo ihado. Yes. Tinainom mo na? Yes. Ay, ito masarap. Yes. Ay, bongga. Piyo mas yes ang tanan. Ano niyo? Dumduman kong ligapon da sa kwan. Sa Da may press presentation bala mga kandidata sang diwata kag sota sang bago bla. Asang kanlaon. Di mga kwanto mo mga kandidata from La Castellana, La Carlota, Murcia, Kanlaon, kag bago. Di may question ang mga media. Di si Glazel mangkot sa kunya ano pamangkot kun kare mangkot ang isa kandidata. Natan am I pretty or am I beautiful? Amo na. Pamangkot agad wala. Wala. Ngay mo ano mangkot mo Kaya ko ako tayo mangkoton ko. Sugo mo mo. Candidate number 2, am I pretty or am I beautiful? Masya ko yun na, puli na lang to. Ako niya ko mangkoton ko sa karon niya ano, mangkoton ko sa karon niya. Candidate number 3, what is the square root of kanlaon? Ay, kala. Ginpasuma. Math. Siling reduction Square root of board. kanlaon. Na. Sige. Okay. So next, diri sa Japan Action Japan. Boy. Saki. Hindi to pwede Action Boy nga ang chopstick itudlo mo sa isa ka tawo. Ah. So, bisan sino man. Nagkakaon ka muna tapos Hindi na pwede Action Boy kay bastos na pagkabig nila. So basta Okay. kung makaupod yung nga Japanese nga kumpare mo dabla or mano bla sa mambalo mo siya. Uy pre, kawa tapat kay biyaan ka sa Japanese. Hey, what you want what nan? Ano na yun? Ano yung You Chindiano? want this? This? You use this? I don't use this. Hindi pwede. I don't know how to use this. So, hindi na siya pwede dito actually. Pero ang chopstick, pwede mo nga matuslok. Hindi man. Hindi man siya pwede. Ari dilinan. May nakabataw na di. Hindi mo siya pwede. Ang action kaya ginadilian mo na sa Japan. Hindi pwede Kaya ang matuslok. paggamit sina is amo gini. Ipit. Ipik gawin siya. Hindi siya ituslok. Okay. Oo. So, yung mo yung kinatuslok. May mga Hindi mo balo magamit. magkaon sa mo samyup sa yun. Magtinidor ka na lang. Kaya mas makita ang Japanese ka malaparuhan ka bla. Nakalain ko rin ako malaparuhan ka sa Japanese. Anong laparuan man? Tamparusan? Sa Bisaya, laparuhan. Sa Japanese ng laparuhan? Laparuhan di ka karon. Naman siya sa mga Cebu. Okay? So, last Action Boy. Sa din. Di naman tama sa ilo man. Ariyo, ang paghatag sa nga bagay naman Action Boy, sa iba niya pungsod Action Boy sa Japan mangyapon. Japan. Ang paghatag sang bagay Action Boy or sa ano man ya bagay bilang nga talom nga mahimo kung hatagan mo siya kuno sang babay tagaan sang gunting. Dapat tagaan mo ko balik sang piso or 5 ka piso or himo apulo para do ano. 20 na lang. Kung gaan ta ka. Balik do baklon ko guli. Hindi gid man. Dito sa mo na sang guaya daw gid bakal ko sa. Kay kung hindi ba ko no pagbayloan Action Boy makaguba na ko no sang relationship, makasira, makaputol ng relasyon. Diba si
magatag sa akon sang sundang ang Japanese gaong sa piso niya, what is this? Piso, wala mo sa Di ba kasi sila to yen? Ay, Yeah, what's this? Hambal mo nga, ano siya, Philippine money. That's Philippine money and that's very expensive. Yes. Ano na? Yeah, how much? Piso. Sige, You cannot, muna na, Action Boy. You cannot make 100 without a peso. Correct. It's only 99 without a peso is still 99. So, Hindi to kayo make it 100, you add peso. Yes. Explikahan mo sa mayo. Ano mo gina? You add this 1 peso to make it 100. Why? Because it's 99. It's only 99. It's not 100. Okay. Kaya alas 7:59. Morning da kay Bob Francia. Nya nga pita karon pre sa tig-anak kahoy. Okay. Ay, kailangan tingnan ka. Tiwa na siya namangkot. Ay, wala na siya nagpakot-pakot. Why na niya morning kay Ma'am Boren? Boss yan na lang. May kay kabalo ka. Boss yan na lang pakton kay mapakta niya na gid. So, boss niya lang ni-continue na action ni Den, action boy. Ay ning mga pinasahi nga mga pamahiin sa bugod sa kalibutan. Gina-greet lang naton si Edgardo, Papa Edgardo Defensor. Happy birthday! Happy birthday! Yes, ang pagpanamyaw halin kay Action and Defensor. Yes. Ang iya nga bata. Action and Defensor, Lisa. Balo kasi ana mo ni sa ang favorite daughter gid mo, no? Ni Papa Edgar Defensor. Ang pagpanamyaw from siblings ko, no? Correct. Happy birthday, no? Morning daliwat kay Lawrence Conclara. Melgarejo Conclara. Sige daya. Okay, thank you very much. Kag sa aton nga mga ibang padaho malumena, Josephine Lacson. Morning mandira sa imo. Good morning. Kay Josephine Locsin Henrato sa mga puro inatabi mo taga Purong Pagdolya, Barangay 7, no? Gamon ito man. Morning dira sa inyo. Mga action ninyong mamatian na aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.